Guping na wala nga porson sa pickup nga Mazda Silver matapos na pungguan sa jeep nga nagabiyay padingle kag maswerte nga dalawasang asawa kag anak sa driver sa jeep matapos naglunta ng aksidente sa barangay Kagamutan Norte, Liganes, Iloilo alas 6:30 sa gabi, Hulyo 13. Ang driver sa jeep amo si Pablito Carias, 44 anyos, kay taga Dingle, Iloilo. Samtang ang driver sa pickup amo si Dana Venus Quintibano, legal ang edad, kag sakay sa front seat si Teresa Patriarca, 60 anyos, lunsay taga Kagamutan Norte. Sunod kay Pablito Carias, nga sakay siya ang iya asawa kag anak sa front seat, samtang may masobra 15 ni ka mga pasahero, sinagalin sila sa Tagbak Terminal sa Haro sa natabo ang aksidente. Kinbahayag ba ni Carias, hinali nang nag-U-turn ang pickup kag wala ng signal light, gintingwan pa sila kuntani likawan pero nalabot gid ang wala nga portahan sa pickup. Nagkapananakit naman ang duga ni Carias matapos nasakam sa Manibela, pilas naman sa tiil ang naangkon sa iya asawa kag wala naman sa pilas ang ila anak, pungod ginkupan sa iya iloy. Dugang pa ni Carias, ginabanta iya sa 5 ka pasahero ang napilasan kag gilayo naman ginapatan sa unang pagbulong sa nagresponde nga mga responders. Nangyari din sa stiyak, nakuhan pa ko. Galing kayo gimbisinahan ko siya, gulpin sa liko. Nagpadana siya, nagpa-ano galing ko kamay, kaya ate ko para mapundo, blasaw. Okay. Nag-drive nag-gulo kamay mga, gitunguan ko madaan, galing ko malapot. Okay. Huwagit na liko, kasi giligil-giligil. Base pa sa bahayag sa ginablo si Gintibano nga halin ang iyatiya sa Iloilo City kag papalit na kontanin sa natabo ang aksidente kag gindala naman ang iyahimata sa Metro Iloilo Hospital. Dugang pa sa information sa lugar ng mga K5 nga may mga pilason sa pasahero sa salakyan nakit na sa driver kag sakay man sa nga pick-up kag mga K5 para pa ang investigasyon sa Liganes Municipal Police Station sa natabo nga aksidente. Balita nagikan diri sa Banwa sa Liganes. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News App. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.